Nagalain ang pamatyag kag hindi ka kabalo kung diin ka nga parte sa ospital makadto. Yari ang simple nga guide. Kung hindi emergency, pwede sa outpatient department sa urgent care clinic sa Riverside Medical Center. Kung mga ubo, sakit sa tiyan, sakit sa ulo, pati sakit magpangihi, pwede mo ikonsulta bisan ano nga oras sa urgent care clinic. Kung kinahanglan gid nga magkonsulta sa doktor kag wala na sa makatuan nga clinic sang doktor, pwede ka diri makapakonsulta kag yara lang sa kilid mismo sang laboratory sang Riverside. Kung emergency cases naman, nagakinahanglan sang gilayon nga pagtatap sang doktor sa emergency room naman o kung sa ER dapat nga magkadto. Diri sa Riverside Medical Center, may duha ka mga entrance ang ER. Una, ang sa may main building sa ospital para sa mga private nga mga salakyan nga magadulong sang pasahero pati na sa mga walk-ins. Ang ikaduha, yara sa may atubang mismo sang Medical Arts Building para sa mga ambulansya. Pagsunod mo sa ER, may triage area kung sa diin tinakuhaan sang inisyal nga impormasyon ng pasyente sang iya ginabatyag. Amo ni siya ang private drop-off namon sa mga salakyan nga private. And then, pwede man kaagi ang pasyente nga halin sa sagwa masulod sa ER, madiretso sa triage namon nga area. Then, dira siya interview sa sang nurse, kag sang clerk for the details naman sa clerk, ang nurse naman niya kung anong ginabatyag nila. Waan sa vital signs, sila na ma-trafficking kung di nila ibutang ang pasyente. Kaya ang ER department, may ara lain nga area. Pwede siya namon ipatransfer sa outpatient department namon sa urgent care clinic, which is ara sa may beside sang amon nga laboratory and chapel. Kakundiin ang mga mild symptoms lang niya. Okay. Ang di na urgent cases, so dira na niya ginapadiretso. In case gani nga ang pasyente namon for outpatient pero monitoring siya, like increased BP nga pwede lang namon ma-manage as outpatient, ginabutang namon sa non-critical care namon nga area. In case ang pasyente malala, pag kinanlan gidi admit, ginadiretso na sang nurse sa sulod sang critical care area, which is for the admission na namon. Sa ER sa Riverside, may isolation area. May separate man nga entrance para sa mga pasyente nga may makalalaton nga mga masakit. Ini para malikawan ang pagpanglaton sa iban pagid nga mga pasyente. Because kilanat naman i-separate ang mga pasyente nga makalalaton gid. For example, mga TB, chickenpox, may mga precaution tanabi para sa ila. Yes, so may mga PPE, maski mga nurses, may mga PPE man nga ginasuksok na separated man. Pag-drop sa pasyente, marikta na siya sa triage kag kuhaan sang impormasyon kag vital signs. Ang triage area na ang mag-assign kung sa diin dapat dalo ng pasyente according sa iya ginabatyag. May triage nurse nga mag-cater sa among pasyente, which is mayari makamit equipment for the vital signs, and then interview na nila if ang patient kung anong ginabatyag niya. Pagkatapos siya na ma-coordinate with the doctor kung di niya ibutang pasyente, kung ibutang niya sa amon nga critical care unit or ang amon non-critical care unit or outpatient and isolation. So separated ang mga pasyente namon based sa ginabatyag nila. May waiting area ang ER para sa pamilya kag mga kaupod sang pasyente. May non-critical area nga para sa mga pasyente nga pwede ma-outpatient pero on monitoring. Diri man kung kisa ginahimo ang mga minor procedures. Sa critical care unit naman, ginadala ang mga pasyente nga dapat i-admit sa ospital. 22 beds ang capacity sini. Kada adult patient ang ginamonitor diri. Wala labot nga may nurse, may monitor nga nag-connect sa nurse station para makitaan ang vital signs sang kada isa ka pasyente. Mayara man sang resuscitation unit sa ER nga may door nga nag-connect sa drop-off area para sa ambulance. May decontamination room man nga naka-separate para sa mga pasyente nga may exposure sa delikado nga chemical. May separate man sila nga entrance kag exit. Naka-separate man ang ER para sa pediatrics o kung para sa mga kabataan para maproteksyonan man sila sa exposure gikan sa iban pagid nga mga pasyente. May ara man sang bed for infants. Sa ER man sa gihapon, may neuro kag cardio unit man nga kinahanglan sa close monitoring kag in kaso kinahanglan operahan ang pasyente. Pwede na irekta ang pasyente sa cath lab para wala na sa may mausikan pa nga oras.
Gintun-an ang sistema pati ng traffic flow sa sulod para hindi magsamo-samo ang mga pasyente kag para hindi maglaton-laton ang mga baratian. For more inquiries sa services ng Riverside Medical Center, magtawag lang sa number sa inyong screen.